Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, Presidente Marcos na nagtag sang ayuda sa mga benepisyaryo sang assistance to individuals in crisis situation diri sa Bacolod. Pilipinas handa na magbalik sa normal nga sitwasyon sunod sa presidente. Sa balita nasyonal, grupo sang mangunguma ginapanawagan na ang pag-resign ni Presidente Marcos bilang tiglikom sang Department of Agriculture. Presidente Marcos committed sa paghatag proteksyon kag seguridad sa makatapos ang media. Sa balita international, Russian military plane naghugpaa sa residential area sa Siberia. Balita sa sports, Ginebra ginpierde ang Magnolia sa Manila Clasico. Balita entertainment, mga fans ng Hollywood singer nga si Taylor Swift nakarelate sa bago release nga 13-track album nga Midnight. Samtang sa balita special, aton padayunon istoryahan ng mga facts nga masami wala hibaluan sang tao. Maayong aga Bacolod, mga aga bilugawahin sa Western Visayas. Karong adlaw Lunes, October 24, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabato. Kag-Action Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sila. Aray, pero... Yes, good morning na mga ka-action. Good morning, Action Doors. Good morning, Action Boy. Kag sa mga ka-action ta, good morning sa inyo. Yes, tapos na ang balik you home. Mukha naman ta. ano naman? Go, bago, go. Yes! Ah, Sa ganit November 5 November 5. Pero dira yang ang celebration na nag-start na siya November. Usually November 1. Basta sa 5, no? Wednesday. Doon makalagaw. Ikaw na pagka-buwas day off. Anong adlaw ng November 5 ba? Wednesday? Oo. Pagka-buwas day off. Pwede kagid kalagaw. Malagaw. Malala ko kung Wala pa malagaw. na ka gilagaw? Malagaw ko malagaw ka to. Galikin nami tani ko maka-attend kagito makakadto kagito sang Sa- Canon Festival. Ayo, ano na oras ang nila nga? Aga pagaling na may newscast na di. Ikaw mo lang diyan eh. Nantarong ko tayo. Para may experience mo lang no kasi Gani, wala ko total lang section need experience. nag-experience naman na iya. Oh, wala ko. Tiyan ba lang ko siya balang. Siya lang diyan. Naton ako lang sa kuan Ako lang sa Sunday bahala. Wow. Sunday. Go bago go naman ta dayon Go ano. bago go. So tapos nang balik you home, balik na sa normal na sitwasyon sa aton diri sa Bacolod, Yes. especially ang traffic situation. At least, di ba? Okay na. Amak mo nga kwantos festival to 23 días ya. Gani, no? Sa Amo pala ko Kalawin-lawin. nakalo. Pwerte kalawin yung festival. Yung 23 días. Yung Gani man. Sige anyway. napawan ang iya kakarabalan. 3 days sa karabalan. Abi ang balang karabalan dagi mo umpisa 24 lang para may abansi isa. Wala, hindi na basi magpalanaog pa na ako ng ano. All's well that ends well. Sadya kag ang isa sa napasalamatan naton kay daw ang krimen bala Yes, bigit correct. tanto, no? Action boy. Ang Mataway, Lacson no? Strip zero crime incident. Zero crime. Amo nang Mayo. Ang Plaza I think zero crime man. Kay perte nga seguridad, Action boy. Mo pwerte, sa di ka makano na. So kapasalamat kita sa mga Kapulisan kapulisan, nato, sa no? Philippine Army kasi iban pa nga mga force multipliers no nga Yes. nagbulig maintain some peace and order situation during the Mascara Festival, ha? O sige, standby na kita sa mga balita lokal. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:09, sa detalye na sang mga balita lokal. Ginpangunahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang distribusyon sang assistance to individuals in crisis situations sa mga beneficiaryo sa siyudad sa Bacolod sa Oktubre 23 o kung kahapon nga adlaw. Sunod sa DSWD, 6,000 syen ka mga beneficiaryo ang nakabaton sang tag 5,000 pesos ng ayuda. Sa idalom sang AICS din sa kabugusan, 500,000 pesos ang napanagtag na pondo.
Yara man sa aktibidad si Department of Social Welfare and Development Assistant Secretary Maria Evelyn Macapubre, DSWD 6 Director Carmelo Nochete, Assistant Regional Director for Operations Arwin Razo, kag Crisis Intervention Section Head Lisa Camacho. Ang presidente na padulo sa Bacolod agud saksihan ang Mascara Street Dance and Arena Competition kag ipatagaan sa Paglaom Sports Complex. Isa ang banwa sang La Castellana sa anom ka mga farmer organization nga nakabaton sang bulig pinansyal gikan sa Department of Agriculture sa idalam sang Philippine Rural Development Project o kon PRDP. Sa Facebook post ni La Castellana Mayor Ramayla mangilimutan ang cheque ang nagabalor sang 11,56,317 pesos 63 centimos gikan sa PRDP. Ini ang personal turnover ni DA Secretary kag Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kahapon niya adlaw October 23 sa syudad sang Talisay. May 2.8 milyones pesos naman niya counterpart ang gobyerno sang La Castellana agud makompleto ang proyekto nga nagabalor sang 13,853,589 pesos 15 centimos. Ang benepisyaryo sang banwa ang mga kabagnaan Active Producers for Social Enterprise Association sa diin magasentro ini sa produksyon sang kape o kon ang Kape Primera de la Castellana Coffee Processing and Marketing Enterprise. Ginpanginbulahan man ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ang syudad sa Bacolod bangod sa madamo nga manegosyo nga nagasulod sa syudad. Sa pagtambong ni Marcos sa inauguration kag unveiling sang marker sang the Upper East sang Mega World, ginpahayag sa paglaom nga mas mangin mabakod pa ang ekonomiya sang syudad bangod sang panibago nga nagabukas nga mga negosyo. Dunga pa ni Marcos, madamo nga trabaho ang magabukas sa syudad sa Bacolod, ilabi na nga tayuyon ang pagsanyog sang ekonomiya sa syudad. Ginpasalamatan man sang presidente ang dalagko nga mga investor sa syudad nga nagtambong man sa programa. Suno pa kay PBBM ang pagpasanyog sa ekonomiya ang isa sa mga prioridad sa administrasyon, kalakip na diri ang sa syudad sang Bacolod. Ginpasalamatan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang lokal nga panguluhan sa siyudad sang Bacolod sa pagpanguna ni Mayor Albi Benitez sa paglansar sang Comprehensive Health Program kag mga programa para sa senior citizens. Gindayaw ni Marcos ang paglansar sang Comprehensive Program nga nagahatag hospitalization services, annual consultation kag subong man libre nga bulong. Suno kay Marcos dako umara mabulig sa paglansar sang Social Pension Fund para sa mga senior citizens bugod makabulig sa pagbakal sang ilang kinahanglan labi na ang mga maintenance nga bulong. Personal nga ginhatag sang sangguniang panlunsod sa syudad sa Bacolod ang kopya sang resolusyon kay Kevin L. Tan nga nagadeklarar sa iya bilang adopted son sang syudad sang Bacolod kahapon Domingo nga adlaw. Ang aprobado nga resolusyon ang ginbasa ni Councilor Jason Villarosa kag in-turn over kay Tan. Inainupdan ni Mayor Albi Benitez, Congressman Greg Gasataya, Councilor Vladimir Gonzales kag First Lady Attorney Luis Araneta Marcos sa the Upper East Avenue. Si Tan ang CEO kag Vice Chair sang Alliance Global Incorporated kag lakip na diri ang Mega World. Una nang ipahayag ni Villarosa, Chair sang Committee on Tourism, nga dako anabulig ni Tan sa development sang syudad paagi sa 34-hectare township project nga ginatawag the Upper East. Ginpahayag ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga handa na nga magbalik sa normal ang Pilipinas. Sunod sa Presidente sa iyang speech ang pagpatigayon sa Mascara Festival ang nagapakita sa pagbalik sa pre-pandemic activities sa Pilipinas sa kinahanglanon para sa pagsanyog sa ekonomiya. Sunod kay Marcos nabatyagan sang tanan ini ako hindi lang taga Bacolod kundi pati man sa madumuluong kag sa iba nga nagalantaw sa kapestahan paagi sa social media nga nagabalik na sa normal ang pangabuhi. Palayag pa sang presidente nga iya ginapanginbulahan ang syudad sa Bacolod nga sunod sa iya the most successful Mascara Festival sa kasaysayan sang syudad. Ginpasalamatan man ni Bacolod Mayor Albi Benitez ang tanan nga nangin kabahin sang madinalagon nga ika-43 nga Mascara Festival. Sa katapusan sang awarding sa arena competition, nagpabutyag sang pagpasalamat ang alkalde sa mga nagpasakop sa kompetisyon, mga sponsors, mga opisyal, empleyado sang gobyerno, mga katapos sang media, kag mga pumuluyo. Sunod sa alkalde, tuman ang kalipay nga iya nabatyagan, nilabi na nga wala sang insidente, may angot sa among nga kahiwatan. Ginpahayag ni Benitez, ang pahayag man ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga nagtala na ang Bacolod sang standard sa papatagan sang festival. Ini ang unang Mascara Festival nga si Benitez ang nagapungko ng alkalde sang syudad sang Bacolod.
Nagahinyo naman sang bulig ang Philippine Army sa Managrensya agud madasig nga masulbar ang problema sa insurgency sa probinsya sang Negros Occidental. Suno kay Lieutenant Colonel Van Donald Almonte, Battalion Commander sang 94th Infantry Battalion, kung magkooperar ang publiko mangin mahapos kag madasig ang pagsulbar sang local communist armed conflict sa probinsya. Dugang pa ni Almonte, hindi man dapat magkahadlok ang publiko bangod niya bugos ang suporta sang Philippine Army sa handom nga mapabilin ang kalinaw kag katawhayan sa probinsya. Nagapati man ang militar nga kung may katawhayan ang probinsya, mas mangin progresibo ang kabuhi sang publiko. Action Radio Philippines Standard Time, 15 minutos na nakaligad sa takna nga alas 7. Grupo sang mangunguma ginpanawagan ang pag-resign ni Presidente Marcos bilang tiglikom sang Department of Agriculture. Samtang Presidente Marcos committed sa paghatag proteksyon kag seguridad sa mga katapo sang media. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Sa aton mga ka-aksyon dira para sa complete management sa imong liver detox, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Kaya man ang DTX 500 ang may detoxifying component. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kon pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo Kay tutunlan. Jose Hirsud Lapinig Junio, kag kay Ana Sinoro aragyapon nagaupod sa aton. Rochelle Evangelista, happy Monday man sa imo. Inday Blaza, kay Teresa Linaha Kayaw. Oy, kay migo naton Lester Ray Benitez dira sa may New Zealand. Thank you for the stars agin padala, no? Morning dira sa imo, dira man kay Ayes, kay Aya Far. Good morning sa New Zealand. Yes. Liza Joy Ilon Amoroso kag siling ni Jose Yerson Lapinig Junio niya balik ubra na naman. Yes, correct yun na. Mayo salamat ka kami ubra kaya. Yes, correct. Iban manawin, huwag ka balikan ng ubra. Oh. So, pasalamat. Sa ano, no? Sa next Monday, holiday, Holiday, no? October 31, holiday. Basta malipat ka mo sila, lang. long weekend sila, Action Boy. Yes, oo. Mapapasana all. Ka na lang yun yan, no? Long weekend tuod, no? Sana all. Sana all long weekend. Oh. Kasi kita ka ba, hindi naman tama makakuan eh. Hindi man tama kabatsyag na eh. Sana no pa daw nga holiday, hindi mo naman batsyag. Sige, tanaw na bisi mo, Jan Lester Llamera.
Dali lang gid. Ano? Si John Lester Yamera, hindi ko... Barrientos. Barrientos. Oo. Tapos nang balik home, puli naman tani nga gakurisong. Ay, nga gakurisong aw. Yaman ko risong aw. Oh, hindi magkurisong. Risong may guba bla. Kaya nakaano siguro ba siguro siguro nakagasto siguro sa dako. Base, dako gurong ng gasto mo Tiga sa kurisong siya. Mascara Festival ay. Oh, hindi magkurisong. Smile gid dapat. Smile. Jobert at Chong. Kay ihada ko na Jocelyn Song Comedia, happy birthday in heaven kuno sa ila magulang si Jimmy Song. Oo, sige. Kay Imelda Alegada Kapunong. Good morning sa imo. Si Jobert Atchong, Araman. Si Dennis Nuestro, good morning. Dara sa imo sa may Wood Far Bacolod. Bawo si Miss George, action boy, wala siya nagkape. Kundi sila niya, turmeric morning. Baw, turmeric healthy, morning. Ano, di what, be? Turmeric morning. Pili ko na si Burok ni siguro. Kasi Amo ni burong, mas sila tamaan sa balik yung home si Miss Georgia. Gani, mas sinatamaan si Miss G. Guro sa balik yung home ay. Tikon din nag-turmeric na lang siya. Kailan na With siya, Miss G. loaf bread. Yes. Si Eb Smart, Tadeo Salcedo, good morning. Si Hada mo, Jocelyn Song, nabasa mo na. Ray Flores Baryoga, good morning man. Si Ramil Infante, good morning. Miss Jinky Delagdon, good morning. Thank you so much sa 50 stars. Good morning kuno sa elementary classmates ni Action Boy sa Pandanon Elementary School. DSB, BCNHS, Batch 90, CAG, CAMC sa Fortune Town. Batch 95 naman niya. Good morning sa inyo tanan. Sige. Kay Kagawad Imbong Jucampo, ari na siya. Good morning sa imong Kagawad. Monitor na kami upod kay Cap Vito. Classmate kasi lang nga duwa kadagay. Vito Corleone. Yes. Lala ko si Vito Corleone? Hindi. Ang sa The Godfather, The Godfather. The Godfather nga. Siya na, The Godfather ng pelikula. Movie. Siya na ang si Vito Corleone kay Marlon Brando. Si Sir Philip Alonsagay, araman sa Action Boy ha. Yes, good morning. Kag si Ma'am Vanessa Mayo is also with us. No? Thank you, yeah. Miss Van. Stand by na sa mga balita national. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya tumakami nga pinagaman-amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga traffic para nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, 7:25. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita nasyonal, ginapanawagan sang grupo sang mangunguma nga maghalin bilang Agriculture Secretary si Presidente Ferdinand Marcos Jr. Suno kay kilusang magbubukid ng Pilipinas Chairperson Danilo Ramos, kinahanglan sang sekretary nga kabalo sang sitwasyon ka nagapamati sa pangabay sa mga mangunguma kag agriculture stakeholders. Madumduman, ginpanawagan man Sanday Senators Coco Pimentel kag Risa Hontiveros nga mag-appoint si Marcos ang bago nga DA chief. Ginpahayag man ni Senator Amy Marcos nga oras na mapag-assign sa bagong Agriculture Secretary bangod tuman na kasako ang schedule ni PBBM. Apang ginpahayag sa presidente nga kinahanglan pa siya sang ahensya. Gin pa siguro ni Office of the Press Secretary kon OPS Officer in Charge Sheloy Garafil nga nagapabilin nga committed si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa paghatag proteksyon kag seguridad sa mga media practitioners sa Pilipinas. Suno kay Garafil nga saligan ang padayon nga pagkilala sa hanay sang media bilang importante nga haligis ang demokrasya. Dugang pa ni Garafil nga bilang isa man ka media practitioner, siya kag ang bilog nga OPS ang concern sa safety kag kaayuhan sa mga nagatrabaho sa media. Nagwa ang pahayag ni Garafil kasunod sa natabo nga pagpatay sa radio commentator nga si Percy Lapid nga ginluthang sang riding in tandem samtang yara sa sulod sa iya salakyan sa syudad sang Las Piñas. Dayon naman ang pagpakigdialogo sang Philippine National Police sa media. Good mapapaskog pa ang kaangtanan sa Manay matapos ang pag-ambush ka pagpatay sa broadcaster nga si Percival Mabasa nga kilala bilang si Percy Lapid. Sunod kay PNP Deputy Chief for Administration Officer in Charge Lieutenant General Rodel Sermonia, makigdialogo sila sa media base man sa inisyatibo ni Interior and Local Government Secretary Benjamin Benhur Abalos Jr. Kasunod sa natabo nga surprise visit sang pulis sa balay sang pila ka mga journalist adto nakaligid nga semana. Sunod kay PNP Public Information Office Chief Police Colonel Red Maranan, tuyo siniagod mapamatian ang balatyagon sa mga miyembro sang media angot sa ila seguridad. Magluwas diri, luyag man klaruhon sang kapulisan ang insidente sa pagbisita sa mga pulis sa Eastern Police District sa balay sa pila ka journalist sa Marikina City sa adto nakaligid nga semana nga nakatugas ang pagkabalaka sa mga mamantala. Gin palawig sang Sugar Regulatory Administration o SRA ang arrival period para sa kalamay gikan sa iba niya pungsod tubtub bulan sang Oktubre. Sa SRA order gintugutan ang importasyon sang 200,000 metrika tonelada sang kalamay para sa crop year 2021-2022. Mahimo man nga masaylo kag mabaligya sa industrial users ang tanan sa ginapaabot nga sugar allocation sa iba nga industrial users. So sa SRA nakabaton ini sang pangabay angot sa pagligwat sa petsa sa pag-abot sa imported nga kalamay bangod sa vessel delays nga kag kakulang sa available nga container vans nga ginaeksperyensya sa bilog nga kalibutan. Nakahimo naman ang Pilipinas ang record-breaking sales para sa sininga tuig sa nagdangat sa 172 milyones pesos sa travel booking sa Philippine Travel Exchange sa sulod lamang sang duha kadlaw. Ginpahayag ni Department of Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco ngang fee tax ang pamatuod sang excitement sa mga travelers matapos ang COVID-19 lockdown kag restrictions. Sa datos sang Tourism Promotions Board, ngamong nanguna sa ika-21 katuig nga FITEX Travel Trade sa Oktubre 19 to 20, naka-record ang Travel Expo sa kabilugan nga 172 milyones 602,851 nga benta sa negosyo. Sunod sa TPV, karon nga tuig nalampasan sa niya makaligan nga tuig sa benta amon sa panahon sang pre-pandemic travel trade nga naka-record lamang sang 94.8 milyones pesos sa 2018 kag 46 milyones pesos sa 2019.
Pagabatuno na sang Department of Foreign Affairs sa DFA ang printed digital version sa PhilSys ID o kung mas kilala sa tawag ng National ID bilang Valid Identification Card para sa mga aplikante sang pasaporte. Sa isa kapahayag sa itong Biyernes, ginpahayag sa DFA nga kilalahon sa Office of the Consular Affairs halin sa Oktubre 21 pa ang digitized version sang PhilSys ID o kanang ePhil ID para sa mga aplikasyon sang pasaporte. Ginpahayag sa DFA nga dapat klaro kag mabasahan ang mga detalye nga nakaprint sa ePhil ID kag dapat nagaunod sang kaangay nga detalye kaangay sang ginpakita sa mga ginakinahanglan nga dokumento sa panahon sa aplikasyon sang pasaporte. Para sa dugang nga impormasyon angot sa mga passport requirements, ginpanugyan naman sa DFA ang publiko nga magbisita sa dfaoca.ph/passport/passport requirements. Sa katapusan nga bahin sa atong balita nasyonal, ginapoint si Anay Philippine National Police Chief Camilo Cascolan bilang Undersecretary sa Department of Health. Ginbuslan ni Cascolan si Roger Tong bilang Undersecretary, samtang si Attorney Sherade Maracado Grande naman ang ginapoint bilang Assistant Secretary. Sunod sa DOH, magapagawa pa sila sa dugang nga detalye angot sa mga bagong appointments kung available na. Madunduman antes gina-appoint sa DOH, si Cascolan ang gina-appoint man nga Undersecretary sa Office of the President sa taong Pebrero tuig 2021. Siya man ang nagserbe nga PNP Chief umpisa Setyembre tungtod Nobyembre sa tuig 2020. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:30. Ang ato nagapanguna nga balita international, balita sa sports, showbiz, balita espesyal, kag iban pa sa pagbalik sa Action Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-action dira nga may kabudlayan gid sa pagpamuhin, sus delikado gid inahabong posible matapikan ikaw sang balatian niya. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kudaw ano kahuyang kagkabakod. Michael, palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga This Is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Siling ni Miss Georgia Gargasira action doors niya. Wala kuya bala naglagaw sa maskara. Ay, wala siya Wala naglagaw. kuya naglagaw sa maskara ya. Wow. Naman Miss G, natamad ka. Tamad siguro kag malagaw mo lang sa kunara ta. Oo, gani man. Galing kay wala mo siya nanggagad. Wala man siya nagagad. Siling tagad kung nag-ano siya, kung nag-lechon siya, wala man siya ano. Wala siya guro nag-lechon na siya. Nagambal ka lang, malagaw-lagaw tayo kag mag-saot sang ahi, ano dito? Ahi. Kalain. Kay Press Dennis Richard Tiboroma, morning sa imo. Homa Lumena, oy si Ems Aboso, morning sa imo. Hello, Mommy Ems, how are you? Doon hindi po madayon ang pagkagawad dahil na-postpone leksyon ba? Gani man. Nakaplastar na tani to. 2023 sige. Wala problema. Michael Singo Lamayen, good morning man. Kag kay Joy Drilon.
Good morning. Ano ni siya ni Julius Drilon? Ni Dr. Oo, ni Dr. Julius Julius Drilon, kag ni Senator Senator Franklin Drilon. Si Helen Esco Sareta, good morning everyone. Balik you home. Aksyon Radyo Bacolod. Okay. Tapos na. Prosige lang tayo yuhom gyapon. Yes. Kaya daw wala man gid siguro na dula ang yuhom tayo Action Doors. Sa imo ben dula yuhom wow? Wala. Hindi pwede madulang yuhom mo. Bisan sang pandemic pa no? Of course, dapat ka yuhom gid kita. Kay bisan mo yuhom ka man daw makurisong kung may problema gid gyapon, di ba? Hindi na madala sa kurisong. Hindi madala sa kurisong. So mas mayo pa nga. Mas kung mag-andar siya kung magyuhom. Oo. Sakay Rufi Lebran. Good morning. Ara sa sa bago. Ay, ara siya sa bago. Okay. Ito sa kwan pa man to. Sa November pa man to ang Go Bago Go. Di excited lang siguro. Gusto niya lang. Pati ka na sa ang excited siguro. Unahan niya na. Go Bago Go. Mo na nga no. Amo na sa ila nga kwan nga do music ya. Music ya. Berte no. Ti mag Go Bago Go. Bago Boom. Gana gali ang lukpanay. Gana ang lukpanay. Ay, abi ko hapon. Tapos makakita mo na Action Doors mo, mga kanyo na. Tapos may kuhan bala ng gina-dramatize bala ang natabo. Reenact. Oo. Ang natabo sa November 5, 1898. Ay, pwede no. Nami tani gali no. Itong pagsalakay bala sang mga Espanyol. Hindi, sang mga Pilipino nga puwersa sa Espanyol. Sa Espanyol, oo. Dira sa katedral. Surrender, Espanyol mo. Surrender lang. Mga nipa lang to kang kakakuan ng amakan. Guts lang gijagali. Guts lang itong dala nila. Hindi mo lang kanyon ng amakan. Pintan itom daw kanyon man mo. So may lupok. Minsan mga katsila niya. Karamba, Laguna. Atras ta. Surrender sila. Kaya ako na General Juan Araneta kag si General Aniceto Lacson. Kaalam no? Alam. Mga kuan Brainy. Sige. Kaya mo kadamo-damo sa mga Pinoy, mga Negrinsito nga nagauribay sang armas gali kay paklang sang nipa. So, naginang panganamom ng hampang namon sa una mo. Ngani, tiro-tiro, panablang gamit ang paklang, no? Pero ako ang kanasang ng luthang niya lang naslingil. May luthang na sa una mo yung kawayan. Nga may, ang bala niya, ng basa ng mga, basa. Mga papel? Hindi mas papel. Pwede man mga kuhan, mga dahon, dahon, pwede man. Dahon, pwede man ginapulpong. Sakit-sakit, yung makaigod. Kang gabiti, ginablahaw. Sakit-sakit. Ginapulpog lang na siya. Sige. Si Miss Josephine Lacson, morning dira. Tapos na maskara. Miss J, good morning. Tapos na maskara, balik kusmod naman. Hindi kita magkusmod. Balik yung lang tagyapon niya, Miss Josephine, no? Yes. Morning dira kay Mr. Rodolfo Lacson, no? Jeril Gadudo, kag Jojo de los Santos. Good morning. Lulo gali ni Rodolfo Lacson, si Aniceto Lacson. Standby na sa mga dugang nga mga balita. Manufactured by ACS Manufacturing. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:37. Kag sa detalye, balita international, nagugpaa sa mga residential area sa southern Siberia ang isa ka Russian military plane. Suno kay Irkutsk City Regional Governor Igor Kobzevo, nga isa ka sa isang Sukhoi Su-30 fighter ang nahugpaa sa duha ka panalgan nga edipisyo. Lunsay napatay sa insidente ang duha ka piloto bangod sa paghugpaa. Sa pahayag sang Russian Ministry of Emergency Situations nga nagpatigayan lamang sang test flight sa eroplano sang ini ang naghugpaas. Gilayon nagpatigayan sa investigasyon ang Russian State Investigative Committee sa nasambit nga aksidente. Sa balita negosyo naman, may jutay nga pagnubo sa presyo sang langis. Sa sini nga simana, pagkatapos ang duha kasunod-sunod nga simana sang pagsaka sang presyo sini. Ang presyo sang diesel gina-forecast nga maganubo sang 90 tubtob 1.10 ang kada litro sa buwas nga adlaw. Samtang gasolina ginalauman nga maganubo sang 10 sentimos tubtob 40 sentimos ang kada litro. Ang presyo naman sang kerosene maganubo sang 60 tubtob 90 sentimos ang kada litro.
Ginapahayag sang presidente sang Jetty Petroleum nga si Leo Bellas nga ang supply sang langis ang tama pa ka ipit sa bilog nga kalibutan nga gindugangan pa sang plano sang Organization of Petroleum Exporting Countries nga magbabuhin sang ilas ni nga oil production. Sa naligid nga bulan, si Presidente Ferdinand Marcos Jr. nagpahayag nga nagaplano sila nga mag-import sang langis kag fertilizer halin sa Russia agud nga bahaganagan ang problema sa supply sang langis sa pungsod. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 58 pesos kag 89 centimos, Singapore dollar 41 pesos kag 55 centimos, ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 50 centimos. Kag sa ato naman yung balita entertainment, sigurado nga nakarelate ang mga fans kag mixed emotions sa ilan na batyagan mugod sa mga kantang sang pop star nga si Taylor Swift. Ang Midnight sang isa ka collage sang intensity, highs and lows kag ebbs and flows. Ang unang single nga Anti-Hero, ang pinaka-paborito naman sang singer bangod sunod sa iya insecurities tanto kag ang struggle nga mabatyagan ang pagka-normal nga tawo. Madumduman ang Midnight sang isa ka ang ika-napulo nga album naman ni Taylor Swift. Sa balita sa sports, ginpatilaw sang Barangay Ginebra sang unang pagkapierde ang Magnolia Hotshots sa score nga 103-97 sa PBA Commissioner's Cup. Nagpanguna sa pagdaog sang team si Justin Brownlee nga may 26 puntos kag 12 ka rebounds. Nag-amot naman sang 18 puntos kag 14 ka rebounds si Jamie Malonzo, samtang may 14 puntos naman kag 4 ka rebounds si Scotty Thompson. Nagbaskog ang singgitan sang kapin 12,000 ka mga tumalanaw sa MOA Arena sang mapasulod ni Brownlee ayas ni fadeaway jumper sa nabilin nga kung saan nabilin nga 1 ka minuto kag 19 segundos sang last quarter kag madala ang Ginebra sa 99-97 nga abanse. Ginkalipay naman ni Jeans coach Tim Cone ang pagdaog bagod subong lang sila nagdaog sa Manila Classico halin sang 2019 nga Governor's Cup. Balita Espesyal! Energy! Action boy, happy Monday! Happy Monday! Balik you home! Tapos na! Yes! Maskara, ano pa ganun? Tapos na ang Balik You Home Yes! Festival. Pero it doesn't mean to say nga makurisong kita or mayambi. No! Kung nagayambi, kaya sigihan na ng yambi mo. Yes. Pero kung nagbalik na you home mo, sigihan na lang ang Balik You Home. Aha. Okay? Kag Action Boy, congratulations sa atin yung mga city officials, of course, sa pagpanguna ni Mayor Albi Benitez sa successful nga pagsaulog sang Mascara Festival. Oh, may mga glitches sa Jutay, pero wala naka-epekto sa success ng Mascara Festival. Hindi naging hadlang. Hindi naging hadlang sa matagumpay na pagdiriwang ng Mascara Festival. Duling ko ng wika. Kag of course, salamat gid sa aton mga kapulisan, mga augmentations from PRO 6 Action Boy. Kamo of course ang nagpabilin sang security and safety sang aton yang mga turista, mga bakulod non. Yes. Pa, no? Thank you so much, gid. Okay. Wala sang dalagong incident nga nagluntad. Zero crime incident. Very good, no? Very goodness. Kag ang lakson ang courage musta to? Kamusta ang lakson sa Anchorage? Okay, gid sila Action Boy. Okay na to siya. Okay na siya? Sige. Kamusta ka mo da, Miss Jocelyn? Miss Josephine? Jocelyn. Sorry, Miss J. Mamba, hindi ka na si Miss Josephine na. No, niya sa Action Dollar, kakalipan. Kaya si Miss Nieva, lakson na bala? Kamusta ka mo da sa lakson sa Anchorage? Good morning na dra sa inyo. Si Sir Rodolfo Lacson, good morning. Lulo na gali, ang utod sang lulo niya si General Aniceto Lacson. Ti dason si Mana mo na ni pista naman sang kwan. El 5 de Nobyembre. Si Mana na no? Dason si Mana na. Kaya 29. Amo na dason si Mana. Dason si Mana na siya. Okay. Sige. Ay, natabo ang November sa 5 gali. 5. Ang November 5 gali Sabado. Abi ko lang Wednesday. Gani. Galanto tagali sa Sabado galing November 5. Pwede ka gid gali.
Pwede ka gigali ya kay absent kasi na mo. Hindi gali may event ko gali ka katuan una. Ano ni man? Basta hapon pa man to ako na lang taong ko ano to oras. Aga pa na play action doors mga Ano oras? Kailan mga 7 ara ka na. Ay, mga alas 6 ah. Oh, alas 6 Para ati pwede pa ako gali eh. Pwede Kung mga pa alas na. 7 ka start. Oo, pwede pa na. Pwede. Kaya ang event ko to mga ano paguro mga 10 or sa udto lang taong ko lang kung ano to siya. Si Tito mo Bob Francia ara oh. Yes, ara siya. Good siya. morning na kay Tito Bob Francia. Natapos na ayo home, asundot ni relax ka mag-ugyon-ugyon sa mabugnaw nga ilimnon. Ay, ugyon-ugyon gid ya. Ugyon na. Sige, makwanta, ano tada amigo Baba kung hindi ka nasako dira sa imo mga obligasyon sa LTO sa LTO Ibi Magalona branch. Yes, branch. District office na saya. Sige, November 1 balik Subo naman ko no. Ay hindi di magkasubo na ya. Magkalipay yapon kay gakili tayo magpamilya. Kag makabisita ka mo sa inyo mga nagtaliwan dira nga mga himata. At then kay kuno action doors kay wait ko nagbala sa kanyon. Sino siling? Hindi amigo. Gusto guro ni Dennis ko utang ko siya ulo kag mo isulo dito sa kanyon ay. Ay, ambali Dennis mabalaan ko nga gayuhom-yuhom siya sa iban kay guras niton ko gid siya. Ay, guras niton di niya na nakuha nga mga guras niton man. Ano naman? Oo, na dance man. Sila ni Miss Josephine Action Boy, okay gid ko no, may balik yuhom gid. Daw double yuhom kay may response gid niya mayo. Salamat gid. Okay. Oh, you're welcome gid Miss J. Good morning lang kay Tatay Teddy Draha, get well soon kuno sa Daddy Jeans or Jeans ni Miss Roda Rihida Trava. Good morning. Yes, okay. Sino pagin ni? Si Samantha Rodrigo Salva, Sara Entina, good morning from La Carlota City. Ang pagpanamyaw, halin kay Welhim Adi Cordero. Good morning. Yes, good morning. No? Kagaroon nga adlaw bala, ako hindi ka nilipat mo basta kada October 24, United Nations Day ni siya mo. Ang na October 24. United Nations Day na siya. Oh. Basta every kuha na siya. October 24. Hindi ko na malipat siya. Hindi ka gito malipat siya, no? Minsan ma-i-search mo pa da. Oo, sige. United Nations Day. Ay, Dria, Diwali, Festival of Lights. Di ba sa una ba ko? Di ba patali? Okay, may Indian Festival kita sa una mo. Ano na kaning month na ginaano yan? Lipat ko dabaran na sa February, hindi. Kaya may ara pag itabay Chinese, ang festival, may Chinese, Indian, may ara, may Korean pa ta sa una festival Oo. Correct. Ang Chinese, of course, ang Bacolao Jat la. February. Amo gina-sure ko yung February, Bacolao Jat. Kundi matupa ang Chinese New Year. Okay. Bacolao Jat Festival. Sige. Kita-kits ko na sa November 5, Action Boy, aral ko sigad kanyon. Ay, hindi ikaw mapase. Katilaw na suna ko ka hindi ang kanyon mo. Ang kanyon. Oo. So, sige. So, November 5 naman, sa Bago City naman kita mga ka-action. Shout out ko na siling ni Ma'am Van sa mga bisita nila mga taga New York. May bisitas lang nga taga New York, nagkadudis Bacolod. Yes, sa ilang balay ko nung nag-stay, Action Boy. Siling ni Ma'am Van. So, I hope you enjoy your stay here and you enjoy the Mascara Festival. Yes. English yung taga New York mo. Ang gani, English lagi na mayo. Enjoy. Ala, Sige. Itong tiil ko, hindi lang tatali. Di pareho ka mo ni Sada ko, Jocelyn? Hindi. Lain niya sakit niya na una, ibala sa pungko. Nauna ilan na yung pungko. Ang kay arthritis, ginaguro niya. Arthritis niya kay Yada. Jocelyn. Ay, batiis, ganyan, dami ka sakit. Jocelyn Blano sa arthritison. Ari di pala yung Jocelyn. Jocelyn man ang arthritison. Ala, ino naman. Payag ka nun? Charot. Hindi siya sagot, Kalain, no? So, sige. Inang labeling, ang pag-label na, no? Kalain, no? Naman din balay ni Pedro? Pedro putot lang. Alam, Pedro putot ka lang. may label daw. Mas kilala ka pa sa mo na. Oo. Si ano bala? Si Kwan bala si... Piang bala. Ewan.
Niya si Jocelyn, niya si Juby, tambok bla. Ala ka lang. Ay, niyang niwak. Ay, kalain. Hindi ka muna guys. Kaya kalain na. Arab lang. Kaya namin talaga mga si Dorel, gwapa bla. Hindi pa na yan. Hindi pa na yan. Di si Josie, bilang sino ka Josie man ang pirmi gayuho, magakusmod na. Si Josie kusmoron, ate kalain na yan. Si Josie, buringat. Buringot, magiging. Kalain na. Sige, kag-happy birthday sa tanan nga sa ulog sila birthday bila sa Action Boy. Nga hindi ta sila bla matamyawan. Gani. Happy birthday lang sa inyo. Ate, sige. Sige. Ano balita special mo da? Ini nga pagpadayon Action Boy, ato istoryahan ang ini mga facts bala sa mga facts nga masami wala ni baluan sa mga tao. So continuation ini sa ato nga balita special sang Saturday. Mas lang ikaw lang kabalo. Hindi man. Hindi man pero duwa mo muna. So una Action Boy, ay sugpo na ni gali, hindi siya una. Ang kasugpo Action Boy, the world's largest waterfall kun Action Boy is underwater. May waterfall sa dalong oo, dito kuno sa Denmark. Sa Denmark Strait, yung ginatawag Action Boy. Under the ocean. Actually, may picture ko na galing wala na pakita mo. Sige lang. So, sa dalong tubig, may waterfall? Oo, tapos paano mag-fall na katubig na sa daan? Sila lang nakabalo. May nakabutang na Action Boy nga it dropped almost 3 kilometers down at 123 million cubic feet per second. Tasig-dasig, no? Kagrabe. Ano to? 100 na? It almost dropped 3 kilometers down at 123 million cubic feet per second. Sumahad. Sumahad. Sumahad ko ano? Ano sumahad? Ilang taon, ipakita ko blasimo para maano mo. Kita lang yung malandawan na isda? Sino kita lang doon? Ilan na sila? Kamu na lang da search sa inyo. Kami pag-India. Charot. So, na bala, karon lang, ipakita ko lang sa imo ko. Ariyo! Muna siya. Beautiful, no? Ano na siya sa may tubig na sa babaw. Okay. Okay. Sa Denmark ne? Sa Denmark Strait. Denmark Strait. Denmark Strait. May katarata pa sa gani. Katarata? Kay Denmark Strait. Katarak mo na eh. Amo na kabutang. Wala ka ba? Gabi, no? Ariyo. Kita mo sila. So, next Action Boy, shadows are darker kuno sa moon Action Boy. Kay may nakabutang. Sa sun? Yes, of course. Alangan sa diin. Kay nakabutang dire kuno Action Boy, on Earth, the atmosphere kuno scatters more sunlight, so our shadows aren't too dark. But sa moon kuno, shadows are so dark that Neil Armstrong said he had trouble seeing where he was going. Pwede si Neil Armstrong. Mas kuha nang imo nga shadow dito sa moon. Hindi kay kung maabi ko na sa moon nga shadow yang nang. Hindi ako ato ka sa moon. Hindi kay si Neil Armstrong lang makapamutuod kay may pamilya to kalakan. So siya lang ni nakabalo. Si Buzz Aldrin eh. Ha? Ayaw, pod. Sige, so amo na siya. Ilang taon na ako kay sino to ganito ako ticket ganito the moon. May ticket to the moon. Si Kwan si sa Tesla bla, si Kwan bala. Si Elon Musk. Siya na. Elon Musk, hindi. Dumalita special taligad lang. Hambaya, I hope it's still valid kung nagyapon, kung pamato. Nalipat ka sa. Sige na. Okay, so next Action Boy, ang Statue of Liberty bala sa Estados Unidos. Statue of Liberty, used to be a lighthouse na kuno for 16 years. Lighthouse. Dason. Pero no, kag ang iya sini kuno kasanag visible from 38 kilometers away. Grabe kita gidagli Action Boy. Pwede ka kasanag, kasanag. Pero mo na sa New York, ang Statue of Liberty din na sa New York. Sa New York ba? Si Elon Musk kuno siling ni Action Boy siling ni Miss Josephine na nagambal sila. Mga nagambal ko si Elon Musk. Tapos mayara pag ginakaisa balahaw nga aton niya balita special nalipat ko bisang ngalan niya nga naghambal siya nga by the time kuno nga may madayon ticket na, may biyahe na. Kabay pa nga valid pa kuno to ang iya nga ticket. Una siya gani manalipat ko.
Ay, sige pa. Di mga bilyonaryo mo lang makahimo. Na, Gani man. kaya nga akong galing nga kilala, gidya ka daw friend ko, si Elon Musk. Bo, yung bakal din na blang Twitter. Si Alibaba, si Alibaba, be. Ang Alibaba, sino si Jack Ma? Hindi, alam, Jack Ma. Jack Ma, oo. Ang isa pa ginaka-delivery, kuhan ba lang bilyonaryo man, lipat ko sa mga bilyonaryo. Si nga, Jeff Bezos, Jeff Bezos. Oo, Amazon naman na siya yan. Amazon, oo. Nalipat ko, bisang iba na, kung mga friends nga Saan? billionaires Ano mo. naman, feeling ko hindi ka mo friend. Feeling ko kami ang friend. Galing kay Dugay na kamalaki tayo mo. So, understandable. Doon nalipatan mo sila. Hindi mo gid pagkalimtan. Oo. Wala bis lang ka-text mo. Oo. Sige, so next action boy, Ario, strawberries kun action boy are not berries, gidyo ko no. Hindi na sa berries. O, damo mo nabatian ko. Oo, kaya nakabutang diyon, neither, bisan ang raspberries kuno kag ang blackberries according sa botanist yung nagambal ha. Oo. So, Butunis man. Ha? Butunis ano? Botanist? Ano ko butunis? Wala, isang butunis, action boy. Yung butunis. Nadunagabo ko. Hindi mo guro. Kasi may strawberry. Kasi yung strawberry sa liog ko. Hindi ka tawag ang berry, hindi mo sila berry. Ha? Ngayon O tawag sa gani strawberry, ba? kasi sa berry. Pero ibasahon ta explanation. Kay true berries kuno, true berry stem from one single ovary flower and have 2 or more seeds. Di ba tayo kayo chill? Di ba rin? Nakabudla. Iya ganit sa mga botanist na yan. Oo. So, ari na kabutang. Tapos, strawberries don't fit kuno sa sina nga... Kategory nga. Oo. Ang qualification. Yes, Oo. pero ang banana kuno, kiwis kag watermelon, ga-fit sila. So, mga berries, tigiling banana. Kiwis kag ang watermelon. Ay, pwerte, no? Kuhan mo na iman daw ka. Oo, galing kayo do. Amo ning naandan sa aton nga mga... Strawberries, blackberries, hindi kili berries. Hindi sila gali berries. Ano lang ang berries? Banana. Banana, di ho. Banana. Ano yung tawag na sa banana berry? Gani. Or kiwi berry? Kiwi berry, kag watermelon berry. Naku na ako ka berry. Halle berry. Ha? Oh, kilala mo si Halle berry? Biri-biri. Kilala mo si Halle berry? Ah, hindi. Si Halle berry, oh. Hollywood star na. Ay, hindi man talaga Hollywood. Kilala ako. Ilang bala. Malako niya biri-biri. Diba latian na siya. Biri-biri na yan. Ay, very-very. Biri-biri. Biri-biri. Hindi kay biri-biri. Ay, very-very. Ano? Biri-biri. Hindi ba biri-biri? Okay, so next action boy, ang Flock of Ravens, bala ko na action boy. Flock of Ravens. Is called Unkindness. Ha? Unkindness. Unkindness Ang man? tawag sila kung katililipon, tablas lang mga flock para diba sa mga confish school. School of fish. Na ano pa ginagani man. Kung mga birds flock eh. Narama mo na. Tawag na sila kung unkindness or known man as conspiracy. Conspiracy. Kung magtililipon na sila. Kung punggod. Ha? Kung punggod. Ano? Kung punggod. Kung punggod. Ang magtililipon. Acne. Okay, so next action boy, ang mga baka, bala ko ni Queen Elizabeth. Sa waterbed, bala yung gatulog. Perte, naman mo yun. Oo, no? Para mas namin karne. Nakabutang diri to ease kuno the cattle's pressure points. Correct. Di ba parang ang karne namit ang... Kaya mo na sa guri ang ginakaon ni Queen Elizabeth mo. Kita mo kalawig. Queen Elizabeth II. Kita mo kalawig sa iya nga lifespan. Oo. Kaya iya ginakaon yung karne niya. Halin sa baka nga ginatulugan niya waterbed. Sana all. Tinga ton baboy bisa waterbed naman butang para nga mais man ang iya nga ano gani? Ano mais ganida? Ang iya nga dito gani man. Hindi na ko makita. Pressure point. Pressure point. Oo. So hindi yung pagpahigdaan si Mindon baboy nyo para nami ang... Sa tangkal di pagpahigdaan. Oo, hindi Bakli pagpahigdaan. waterbed. Bakli Kaya waterbed. kayo mag-maintain sa papag. Kiway ka man nag-iihaw. Grabe no, gawa. Waterbed ang baboy, pero kita yung folding bed na. Kiway ka man nag-iihaw mo. Niya niya mo sa para mais ang iyang pressure point. Para namin karne niya mag-produce nga meat. Amazing. Actually, pinaka-purpose na sa inang baka na para ang meat niya na meat. Kaya nakon daw ka relax ang iyang pressure points. Kaya kita mo to gani may baligya nga manok, wala kita mo sa supermarket nga ang ini ko nga chicken ang ginpadako sa stress-free nga no. Na environment. Environment. Kundi namin karne. Namin ang karne. Sana all. Okay. Orang mo baboy abiya para nga ma-ease niyang pressure points siya. Ipa-acupressure mo sa permi. Talaga, pa-massage. Sabad. Gusto guro magamuna na. Bahan baligya mo mahal eh.
Dugang lagi na karon. Mahal nga dahil subong ka may ASF. Okay. Mas mahal pag ina ko na especially si Dennis nga bakla niya kuno sang foam. Ang iya nga baboy. Waterbed gyud dance, hindi gyud pwede nga foam lang ya dance. Waterbed gyud siya. Okay? Ikaw yung mantener sa foam. Ay mo yung baboy or baka ya waterbed gyud. So last action boy, you can see 4 US states kuno from the top of Chicago's Willis Tower. Grabe, no? Ano nga ba states ang makita mo? Ha? Ano nga ba states? Makita ang mga states, Illinois, Indiana, Michigan, and Wisconsin. Sama na siya. Okay? Gali. Pwerte, no? Makita mo siya kung action boy about 65 to 80 kilometers away. Tas taas nga pagka-tower na. Ano nga lang sa tower? Tower na? Chicago Willis Tower. Former Sears or Sears Tower, Sears Tower na siya, ha. Okay. Sa kanya ano makita mo kung saan lang daw mong tower kaya? Paano po? Kalain, no? Sige lang kayo try ko karon maglabay ko. Saka ka to, be. Mapundo ko to ni kamusta ako ni sa baba. Para ko makita mo kung ano makita mo ya. Kaysa Sears Tower ya, 4 ka state. Kabasi bala kitaon pa bala ang karabalan balahaw. Pwede na lang kuya ka-shout. Pwede na lang ka-shout. Ding ka daw. Landong man tower, So very powerful na pala. Ako na pala nag-save sa atin sa Bagyo Odette. Ano? Ang alanduan tower. Nga. Kaya wala ta di may naapektuhan. Ayun ka? Bagyo Odette bala. Consequently, sa storm prevention na... It's better than intervention. Sige. Sige, okay? Aksyon Balita Morning Edition. Sila ni Ma'am Van gini kasaka naman to. Sige. Ay, wow. Mga ka-aksyon ninyo mamatian ang aton mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition karon nga adlaw Lunes, Oktubre 24. 62 days before Christmas, kag 69 days before New Year. Standby na kita sa Aksyon Hotline. Mangin kaupo ninyo sa Aksyon Marlon Hinovea. Ang inyo naman rin nga news team. Aksyon Dorel Cabato. Kag Aksyon Boyd Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolor Aksyon Radio.